Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Huwebes na kita, Setyembre 22 tuig 2022. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan mga nagamonitor na karon nga aga via on air. Kutom malabutan sa aton broadcast sa palibot sang Rion Size. Bisan pa man dira sa probinsya no sang Palawan nga malabutan sang aton sini nga pagpangalagad. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag sa pila ka bahin nga nasakupan naman sang Region 7, especially dira sa isla sang Negros Oriental. Kumusta ang tiyempo dira sa inyo? Aga pa nagtupa si Talithi kagabiho, madamol ang ulan nga nabatyagan diri sa bahin sang Metro Bacolod. Bisan sini nga aga may pagwisik-wisik pa nga na-eksperyensyahan. Ang mga on-air o mga online listeners naton nga nagamonitor man via Facebook kag subong man sa YouTube, ang aton gid pag-abi-abi pag-welcome sa inyo diri sa aton sini Huwebes nga presentation. Salamat gid sa inyo way untat nga paggasakdag sa aton sining nga program, and hopefully maayo lang ang inyo sining nga sitwasyon. Sa mga ka-aksyon tagali nga nagamonitor via online, no, pwede nyo gid ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod para damo pagid kita ang maserbisyuhan kag malabutan. Magluwas sa inyo pag-monitor, nami gid kon ma-share nyo kag ma-like. No? Makapadala kamo dira sa comment section sang mensahe. Mga greetings inyo, okay man, basta hindi lang gid tuman kadamo. No? Amo na ang ayo ko sa inyo, consolation man aton ina nga at least nagapabalo kamo nga nagamonitor karon nga aga. Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Aksyon Hotline na program. Liwat kita nga magapangalagad until 9:30 in the morning. Oy, sa aton sining countdown, way gitag kalipat sa inyo ha ang mga nabilin nga inadlaw antes ang Pasko 94 na lang. 94 days more to go kag Christmas na. Samtang triple digit gihapon, 101 days to go. Magawagtang o magatakop na ang tuig 2022. Amo lang nagkadasig sang inadlaw buwas. Mangin triple digit sa gyapon, magapabilin nga triple digit pero 100 days to go na lang. Wahi na si 2022. Ano mga dalagko nga balita ang aton tutukan karon nga aga diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Now, i-check lang nato na parte sa mga nagapamangkot bala. Until now, damo gihapon ang interesado gid nga makahibalo temprano pa kung anong mangin kapalaran sang ginahulat, no? Nga ginaproseso subong parte sa eleksyon sa barangay kag SK nga supposedly ang schedule sini will be on December 5, 2022. Ang pila ka mga kandidato or pila ka mga nagahando magpapili sa barangay kag SK, atat mo kay siling nila mas temprano, mas mayo nga magkabalo kami kuntani kung ano ang kapalaran sini na matabo sini sa amon na ambisyon ang tawag sa iban, no? Ang iban siling nila destiny kuno nimo ang pagdaog mo sa eleksyon. Ang ambisyon kag destiny kung kaisa kundi mo pagparisan sang
abilidad, abtik kag atik do hindi ka magdaog, especially kung wala ka imo waward. Hotline. Reality no, realidad na sa politika, no, bisan sa barangay kag iskay lang kung wala ka imo tuod sang galastuhon sa kampanya mo, bisan pang libre lang kape, ay siling sa imo sang mga butante, hindi ta magbuto da kay bagiing Hotline. kaling kay tiya mo na, no? Ang barangay Subong, actually, kapin pagid kung naara ka sa mga urban areas, mga cities, ang sweldo sa barangay hindi naman lahog eh. Dako naman. Pero, for sure, kung ibalik mo ni sa inang sweldo bala, or I mean, ang pagserbisyo libre sa barangay, why sweldo nga batunon ang mga mapilian dira nga barangay officials, matyagan ko pilang nahot ni sila magpabilin mo kag mag-volunteer nga magpapili sa timpo sang eleksyon. Hotline. Inang waay pareho sang una bla, no, ngati waay sweldo nga ginabato ng mga barangay officials, ibalik mo guro sang una nga timpo to kay na sigurado nga public service gid ang imo commitment. Madyagula ka pa sa lato-lato sa mais ang ma-decide nga mangin opisyal sa barangay. Hotline. Galing subong tindi mo man mabangbang kadalag ko man sang sweldo sa mga barangay officials. Tinglain pagid ariho may mga lihok pagani subong eh. Kag plano nga kun nali madayon gusto nila nga palawigon kuno ang pagserbisyo o kun termino sa mga barangay kag iskay himuon anom katuig. Wow, siling ko antos may love ni sa mga barangay dira kag sa mga residente sang isa ka barangay ngang inyo sini mga opisyales mga tamaran. Hotline. Antos may love gid kon hinali nga amo ni silang butuhon ta kon madayon ang eleksyon sini nga December nga hindi magperform sang maayo, no, magsada-sada lang da iya kang magpawala ti tapos gid ang barangay ta way gid sang improvement. Tingiban diri luyag man sang iban nga mga bag-o nagdalaog nagpulong ko nga mga officials, kapin pagid sa mga way pagid balas ang ihatag ng pundo sa ilang mga manok-manok sa eleksyon. Siling na nami sinitani next year ginman mo para nga makabulig man kita sa mga kandidato ta. Hotline. Kay subong to bago lang kami ginagyan man sang problema, kapin pagid gasto, nagligan nga eleksyon, tigaling amo na bala, lantawon ta at the end of the day, ang balantayan kung ini nga proseso makumpleto sang duha ka panalgan sang Kongreso, kay sa House of Representative, okay na ya. No, Senado na lang ginahulat, and then ang bicameral dira nga desisyon, after which, perma sang presidente. Agod ina masigurado nga may ara sang postponement sa eleksyon. Mientras tanto nga wala pa na magkumpleto, oy, hindi ayaw anay ha, magatag kumpiyansa kay basi kon madisgrasya ka mo. Hotline. Ang importante, sige lang ka mo anay panglibre kapida. Sige lang libot Diyos ka mga kapihan, kay basi inali madayon gidman, yadi pa man isa kabuto nga ginlibre mo kapi, no? Hotline. Alas 8:15 Action Radio Philippine Standard Time. Anong pinagkamadalag ko nga balita ang aton tutukan karon nga aga? Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ibaluon tayo ning balita no kay Ariho ang Capitol employee no diri sa Negros Occidental, may ara sila ginapadala nga resolution sa bahin sang Office of the Governor. Pagi iya sa ila presidente sang PACE o kon public officials and employees nga grupo kung ano ang mga luyag nila hibaluon o kung luyag nila nga ayon kapin pagid ang parte no sa luyag nila nga kung tani mabalik ang health and insurance benefits sa mga empleyado. Now, iusisaon na to ini kagi hibaluon kay ti ang resolusyon nila napadala naman sa opisina sang gobernador. Hotline.
Ano gid exactly kaundan ni? Ibaloon tayo na karon dugay-dugay. There is a city government of Bacolod, duha karon nga katupikong istoryahan ta. Number one, kundi ang mga guba nga salakyan kag heavy equipment sa Bacolod, may ara sang pagtinumpok ko, nga pila na katuig ang iban, way man matandog, natuktukan na, nagkaladunot ng iban, ti kundi gin proseso subong, agod ibaligya, ara malang rin na pwede mabaligya kag magamit para sa mga programa kag proyekto sang syudad. Hotline. O sang sa magkaladunot na gid lang nga hindi na mapuslan sa ulihi. O ti baloon nato nag-update sini no ang plano sang city nga pagbaligya sining guba nga mga heavy equipments kag mga salakyan kay may gintugyanan naman no si Mayor Albi Benitez agod nga magproseso sini. Hotline. Samtang ari ang anti-smoking task force on mission mabirada na sila next week. Tinatawuntang ila sini nga pagratsada parte ni sa mga nagapanigarilyo nga tibisan diin lang nga pinagusto sila. No, kung makasuyop sa sigarilyo, makabuga ba lang ang iban ti amo niyang mahalitan, especially wala nagapanigarilyo. Hotline. Tini nga misyon, ini nga trabaho, hindi lahog-lahog ni. No? Kabalo kang pasaway ang klase mga tao, bisan multahan mo na, kung kaisa, gakwan lang mo, no? Mabayad ba lang ka multa or penalty mo, pero kabay pa, nga ininga sa isang kasuguan, mapatuman gid, no? Hindi lang manginingas kugon, and hopefully, under Benitez administration, ini ang matigayon gid nga maimplementar. Hotline. Alas 8:18 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Now, Ari, unahon ko lang niyo ang balita sa Kapitolyo Provincial. Kay ang report nga nagkuha ko may ara sang resolution nga padala ang hanay sang PACE sa opisina ni Governor Eugenio Josibong Lacson. Now, ini nga resolution, ang pag-intindi ko nga daw, ayon nila, ang health insurance and benefits sa mga empleyado da sa Kapitolyo do mabalik ano ning tabuaw kayo kabalo kati hindi ginman ko regular nga naga-cover dira sa Capitol mo. Tini nga mga reports kung kaysa do malipatan mo bla no hindi na naton masunod gid ang mga update pero amo ni ang balita subong nga may ara sila plano ngayon ini sa karon nga administrasyon. Ang ila sining resolution ti daw napadala na gani mo sa Office of the Governor. Ano gid bala ang kaundan sini? No kay ti ang inyo diri nila no sa Progressive Alliance of Capital Employees o kung ginatawag nga PACE, ang hospitalization and healthcare insurance benefits para sa mga opisyales ka mga empleyado sa Negros Occidental no kag nano iniman so may resolusyon na sila nga padala paagi kay Governor Bong Lacson. Hibaloon tabla mga detalye sini Online sa hotline. Online sa hotline. kay tinalikdan nga Lunes ginsumite na nila sa Office of the Provincial Administrator's Office paagi sa ila chairman nga si Sir Rinelo Lascherry, and he is joining us this morning over the phone. Sir Lascherry, may aga si mo sir sa Action Art sa Action Radio Bacolod. Action Art, mayong aga, subong man sa pagpalamatin ng imong palatuntunan. Kag sa bugot, pwede pagpangabudlay sa Kapitolyo Provincial sa Negros Occidental. Salamat kid for the time sir nga ginhatag this morning diri sa Action Radio Bacolod. Sir, can you tell us ining inyo communication or resolution na ginpadala sa Office of the Governor, and can you give us the background sa sining health benefits insurance ni nga ginaayo ninyo? Yes, sir. Action Art, sa pagkamatuod, ining aton health and hospitalization subsidy, or better known as hospitalization and healthcare insurance benefit. Formerly, nag-grant na ni siya Action Art sa Provincial Government of Negros Occidental during the time of Governor
Maranyo, no? I believe this was granted 1994 pa, last nga gingrant ni Action Art. Yes, sir. Galing ang natabo Action Art, this was disallowed by the Commission on Audit. And fortunately, after a long and series of court battle appealing the disallowance, the Supreme Court in a landmark decision, Action Art, meaning isa inik victory sa aton mga hanay sang workers naton, Okay. nga nadaog sa Supreme Court mismo, the last court of the land, the final court of the land, nga nagmando ang Supreme Court kag nagdesisyon nga pwede Action Art, no, pwede makahatag ang aton local government units sa pagbayad para sa hospitalization and healthcare insurance benefits sang aton mga empleyado Action Art sang Kapitolyo Provincial, and this includes Action Art Okay. as a totality. It applies to all local government units. Among sa okay. Action Art ang nangin basihan sa aton man nga kaupod sa local government units nga mga union nga patigayon man, no, sa pangayo man sa ilang mga respective local government units kay tungod Okay. Action Art hambal sa Supreme Court nagakaangay kag nagakaigo. So nagkakalipay gid kita Action Art nga ang nangin decision sa Supreme Court kag landmark siya Action Art, to be considered landmark gid siya. Grabe, So no? kita lang gid sa bilog nga Pilipinas ang may amo sini nga naglabot sa Supreme Court Okay. na desisyon na nila in favor of the workers Action Art. Yes, sir. And since mayroon na sang jurisprudence, at least kung ikaw man ang LGU, why ka nakabalak ka no nga magpatuman sini kung inaligin man nga dayon sa province, kag dapat nga dayon no kung ang problema lang galing sir, ang question di kung bala may available nga funds nga i-allocate sa sini nga program. Yes, amo na Action Art ang aton ginahinyo man sa aton amay sa probinsya, sa aton mga opisyalis sa Provincial Government of Negros Occidental, kay apektado man Action Art ang aton nga probinsya sa pagnubo sa national tax allocation, no, sa pangkabilugan. Yes. Pero apisar sini Action Art, wala iya nagadula sa paglao mga aton nga mga empleyado nga utod naton pagpangabudlay nga mahatagan sang pagtamod ini sang aton provincial government. Okay. Kay tungod Action Art nga sigurado iya nga wala sang disallowance kay no less than the Supreme Court have decided in favor of the granting ng sining benepisyo Action Art. Grabe man nga pagpangabudlay inyo no nga naglabot ining legal battle sa Supreme Court kag makonsider gimanton nga landmark matapos nga ginpaboran ang inyo sining hinyo. So tanan-tanan ni sir no, when you talk about employees, mga regular lamang ni siya ang malakip sa sining ginaayo ninyo nga pagbalik sang benefits. Dala ini siya Action Art, dala ni tanan regular kag casual Action Art. Okay. To be corrected, no, I have here the case, the copy of the Supreme Court decision. This was granted during the time of Governor Rafael Lito Coscoluela. Bakulawig na. Oh, yes. So, yes, Action Art. I see. So hopefully para at least ini mabalaan man sang mga pumuluyo ta, and of course we are expecting no nga ang mangin positive kag maaktuhan ini even nga amo na gani ang challenge dili because by 2023 ang NTA naton or National Tax Allocation maganubo kabay pa may other sources of funds nga pwede kuhaan sir. Ako di Action Art, no, in the very case itself, the decision itself, naghamba diri Action Art sang source of fund from where pwede makuha ang aton nga ginahinyo nga health benefits, no. Okay. So it is stated here that it can be legally taken from the retained earnings sa provincial government of Negros Occidental. So specific lang sa Action Art ang okay. ating source. So
bali ginalaw siya pero dapat kuhaon siya sa retained earnings. So we will consult the administration of Governor Wong if the retained earnings or if there are other sources which can be legally utilized for this purpose, Action Art. Yes. Pero Sir Ario, to be specific, kung magambal ka health and hospitalization and healthcare insurance benefits, ano ni siyang coverage ang una, sir, nga gina-practice? Actually, Action Art, ang last na pag-implement sini, nagkuha ang provincial government sang HMO nga nag-filter Okay. ang aton nga mga empleyado in case nga ma-hospitalize sila, Action Art. Oh, okay. This is on top, Action Art, of what we are already enjoying. Kaya under our collective negotiation agreement, we have this provision where our government employees, workers of the provincial government, and their immediate families are free from hospitalization services in all district and provincial hospital, Action Art. So, Okay. this is on top of the services sa atong iyang mga hospital. Kaya tinamo hospital, Action Art, ang probinsya. And then, Correct. Oo. kung sa panahon natin ni Action Art, our hospitals are now ready and equipped. Mas damo kita sang tako niya pagtanaw niya, Action Art, mas damo kita isang tanda ng mga doktor na nag-practice kisang madugay nga subong sa aton nga mga hospital, Action Art. Yes. So the provincial government through Governor Bong Lacson and the administrator Attorney Riplando P. Diaz, di nating one gid nga ni Action Art kag partner man dira ang aton nga union. Ang number one taman dayon nga stress kit permi even in our selection board ang attitude sang aton nga mga empleyado nga iga-hire dapat mayo gid sa public service, Action Art. Kay ginabalik nato ang taxes nga ginabayad sang tao sa in terms of service kay dapat mayong serbisyo. Yes, so sir. even the governor and the provincial administrator nagatanaw man nga ang mga masunod nato ng mga empleyado nga nagasulod sa gobyerno dapat may mayo nga panimuot aside from their being expert in their own fields, Action Art. Yes. So good luck sa inyo, imo nito namon ini, but optimistic kamo nga ihatagan ini pagtamod sang karon nga administration. Yes, Action Art, may ara pagitagan ni isang Action Art, dua ini ka resolution. Okay. The other resolution is for the granting of no chip coverage and for pre-medical and hospitalization services in all district and provincial hospitals para naman ni Action Arts tanan nga mga job orders and contract of services Okay. na nagaserbisyo sa gobyerno provincial sa Negros sa Action Arts. So, initial Action Arts, they are also our workers. They are our fellow workers in the provincial government. Katulig na sila serbisyo. And then, sa pagserbisyo ng nila Action Arts, nakita nato, nakita sa union. Although they are not members of the union, isa sila utod kita nila sa tagpangabudlay. Correct. Kaya iti, kag kinanglanon man nila nga para mapadayon ang ilas ni pagtrabaho, mangin maayo man ang kondisyon sa ilas ni nga lawas. Balikan ta si Sir Renilo Lascherry na utod ang iya sining nga linya. Now, duwa gali ka resolution ni, not only for the regular employees and members of the union, pati na ang mga casual o job order casuals, may harap pagid sa separate nga resolution. So, may specific nga dapat kuhaan sa pundo, we are expecting nga ini positively may ara no nga allocation nga makuha or from other sources nga pwede gamiton sa sining nga program. Because, bisan ara ka sa gobyerno tuod kon hospital care benefits and insurance and all, mabudlay na siya mo. No, kung kuuton mo pakagwaan mo sa budget mo, sa sweldong ginakuha mo. Sir Renilo, sorry, ginautod linyata, sir. Yes, Action Art. Yes. Action Art. So, may isa pa kita Action Art nga ginahimyo Okay. sa provincial government.
natuhoy ini action art sa aton nga mga kaupod man tagpangabudlay, although they are not members of the union, but we consider them as our fellow workers, co-workers also in the provincial government. Okay. Ang aton mga job orders, action art, kag aton nga mga contract of services, kay tungod bala action art, sila exposed man sa risgo. Dapat magserbisyo sila sa probinsya, ang ibang sila nagkakadisgrasya, correct. aksidente, in line of their duty. So kaluoy bila action art kasi wala man ni sila ang other benefits no because hindi man sila na level sa aton nga plantilla or casual employees. So ginahinyo naton nga i-cover sila action art no sang mandatory coverage ang no chip and pre-medical and hospitalization services sa tanan man action art nga district and provincial hospital. Actually ginaubra na ni sa aton provincial government, ginakita naton ini sila pero we want it to institutionalize. Correct. Nga mangin kabahin na siya sa benepisyo. Nga kung mag-ubra kaya sa Kapitolyo Action Art, kaya sila serbisyo all over Negros Occidental, sa hospitals naton, sa aton mga fields, sa aton mga farm, o kadamo-damo ni Action Art sa Malipay. Kung this is in no cost man sa aton probinsya, kaya ga-cover gani kita Action Art sa chip sa aton mga kabarangayan. Okay. How much more sa aton mga workers diri sa Kapitolyo. Correct. Nga nangin part man sang backbone sa when it comes to public service. Kaya nga, itong hospital man Action Art, mismo ari man sila ga servisyo sa hospital ta, mabatyagan man nila ang paghinakop, pag-ulikid, kag kabalaka sang aton nga provincial government sa ilang applied as our fellow workers sa Action Art. Yes. So, hulaton na mo ng mga updates niya, Sir Renelo Lascherry, and hopefully, kabay pa, nga may mangin maayo, ining Christmas sa inyo, sa nagilapit na Christmas, so do, langkwid lang, danang tanan gisang Christmas celebration nga daw inang mayad-ayad, Ma'am Lasar? Gani man Action Art, nagapasalamat man kami sa inyong padayon man yung suporta sa kausa sa mga tagpangabudlay naton, utod tagpangabudlay. Kag I will just take this opportunity to thank the provincial government, Action Art, ang maskip apisar sang aton nga pagnubo sang aton national tax allocation, ang increase sa sweldo sang aton mga empleyado na tigayon gid kaggintingwaan gid sa provincial government Action Art. So thank you kay Governor Bong Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, kag kay Attorney Reprando P. Diaz II, kay subong man sa opisyalis ng sangguniang panlalawigan, especially sa aton nga head sang Committee on Personnel, board member Frederick Manman ko Action Art. Manamon ka salamat Action Art kag mabuhay Action Radio. Salamat. Good morning, Gid, and God bless sa inyo. Si Sir Renilo Lascherry inyo nabatian ang chairman sang PACE, no, parte ini actually ang iban nga benefits na enjoy na naman ni nila pero mas maayo tuod nga ma-institutionalize. No, like for example, ang no chip coverage sa tanan iya nga hindi regular nga employees, no, ina mga casual or job order casuals. Dako ining pasalamatan kita taman no. Even ang Progressive Alliance of Capital Employees, nakita nila ni kung ano ang direction policy, kung paano magtatap no ang administration ni Gov Bong Lacson, no. In fact, gin make sure gigani nga increase sa sweldo mahatag sa mga empleyado. But kung ano ka-importante ang mga benefits, kapin pa sa health nga aspeto, importante na ya because at the end of the day, ini nga mga empleyado, regular man kag job order casuals, nagaserbisyo nangin backbone, correct na siya ay agree with the statement of Sir Lascherry. Amo ni silang nagabulig because bisan pisan anuman ang kinaiya sa imo provincial officials, mga department heads, kung wala ni ang mga empleyado nga ara sa likod niya nagasupport and nagatrabaho, mangin useless ang effort, initiative kag tanan nga ginahimo sang mga
department heads and even our provincial government nga nagapatuman sa mga program. Damo sa mga ordinaryo nga mga empleyado nga dapat gani dayawon kag ipasalamatan ang ilang nangin serbisyo kag kontribusyon in terms of public service. So we are hoping, and ako personally nagapati nga ining resolution laging padala will be considered and will be granted kag pangitaan ideya no sang karon nga administrasyon sa probinsya para nga ini sila mahatagan sang benepisyo. Morning lang kay Tita Elma Lusok Polidario kag paring Chupoy magbanwa. Si Mr. Lee Pong, hindi ni siya kay parinti ni Mr. Lee ha, ara siya sa Macau, China. Salamat gid pare. Kumusta ang China da? Mayo man ang sitwasyon nyo. Na, tikabay pa okay lang kamong. Iban nga mga minsay, balikan ko karon dugay-dugay, alas 8:37 na. Hotline 2006 WWID for Best Public Affairs Program for Radio. This new sponsorship is... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingadamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang pinaya kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggado so nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya gaano sa Ang inyo. permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos hindi. Tapos sa mga skila. Last time, antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Ay, may pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko per may makamit, tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan per may sakon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko dyan, sa nakulbaan ko per may kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Ruleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God.
pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Alas 8:52 na kay Jinky Jalagdon. Rainy afternoon siling niya kag tamay ko no si Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Matmayo, Anuel Amar, no, Alma Oligon, Mama Lulit Dialagdon, Papa Joe, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Halin siya sa Arizona. Maulanon do kuno sa Arizona, USA. Yoni Grace Ong, kag Krisya Blas, morning man kay Carol Montuya, Atina Ramirez sa Tumimbang, kag Erwin Danlag. Uy, happy birthday gali sa aton sini amigo kag primo dira kapitan sa Barangay Bukana Ilog, kay bro Marlo Rasticasar. Happy birthday. Enjoy your special day. Keep safe and God bless. Ano kay 27009. Action Hotline! Happy birthday da sa imo no kay Dilia Melendez Rojero. Good morning man. Action Hotline! Alas 8:53 na. Now, siniho, kita nyo damo naman galibot ng tricycle, nagalagaw-lagaw sa mga barangay. Sa amon kisa subdivision daw may magsulod na singgitan. Scrap na, baklon. Wala tao kawaton, hindi Kaya may nadakpan to yung kawati to. Yatom lang cable, kabli, blas kuryente. Daw nga nagapangwaias ang telcos. Tinadakpan man to, nakuhaan pa siya mo. No? Pero ari ang istoryahan, ta party ini scrap. Scrap yung mapatawag sa mga junk bala, kag hindi na magamit, daan na, guba na nga mga heavy equipments, kag mga kagamitan rin sa syudad sa Bacolod. Now, ang good news sumong kay after siguro lawig-lawig na ning iban nga waay mga tandog kag ginatumpok lamang no nga mga heavy equipments nga hindi nagin guba na ang iban kaladunot na gani. Isubong plano sa city nga ibaligya ini. For me, timayon ni nga lihok. Way labot nga mabakante ni ang maginukupan nila nga mga lote. At least may income pa ang Bacolod. Total di naman ni magkalagamit ni, o hindi naman magamit ni nga mga equipments kag pagkabutang. Online sa hotline. Pero saan ogin maumpisa iniman? No? Ang baligya sini, may mga bidding. Anong mga process sini man? We have Councilor Israel Ising Salanga sa aton sininga linya. Councilor, may aga sa imo, sir. Good morning, Actioner. Good morning sa mga tagpalamate. Salamat gi sa time no nga ginatag karon nga aga telas kag daw sa imo gini na paidalom nga committee naligad tondo may mga process na nga gin patigayon kag nakita ko diri ang disposal committee nag-meeting na kamo upod siya kay Attorney Maghari, mga department heads and pila pa no, ara man si Attorney Mafi Polvura, kita ko sa assessors. Sir, anong latest sini sa maumpisa ni man ang pagbaligya sa mga kalaguba ning nga mga kwan nga mga equipments? Yes, Action Art. Una, gusto ko i-emphasize nga hindi na natin basta-basta mahaboy ang mga scrap, no? Contrary sa mga reactions wala nga hindi naman na mapuslan, gatambay lang manada. Basta ganun government property, nag-observe kita sang procedure, na proper procedure. Ang through the executive order nga ginhatag ni Mayor Albi, gin-convene ang disposal committee. Ang disposal committee nag-create sang inventory and appraisal committee. Ang nga committee ba gin-create sa disposal committee, amo na siya ang ma-submit report sa COA ag ma-re-evaluate sa mga prices. Kay kablokat 20 years ago pa na since the last nga may disposal sa mga unserviceable vehicle, dugay na to katama. So meaning after that nagtipo na ang tanan ng mga why na ginagamit sa syudad, no? So, i-reappraise na siya, Action Art. Kiti, ang last nilang appraisal, kamahal katama. Ang motor to nga guba na nga way nagadlagan. 30 mil pa to ang last na appraise ang COA. No, bakal sina. At lakyan dyan sa subong, may magita kasi kantahan dyan 20 mil lang. So, i-reappraise natin sa manubo. Kiti tama. Yung presyo,
kaya para ma-open natin for bidding. Okay. Meaning ang proseso ni Action Art after natin ma-inventory tanan, dasig man na actually inventory naman ang GSO naton i-submit natin sa COA, then mga after pila ka days siguro mabalik ang COA sa aton, mayara na siya package pila nga price based man sa market value subong sa mga scrap, no? Kadlo kagabukid to subong mo ang aton yung mga unserviceable vehicle naton, imaginable Action Art why tabla stock room sa Bacolod gani meaning ining mga way na ginagamit gabukid to subong sa likod ng BCC campus sa may old city hall, sa may government center, kag sa may old city engineer's office. Okay. So, why na gid yan ang kadelikado pabla kay tagsa pang lamok bla kasi siyempre kakasakan tubig. So, kaga-occupy siya space like dito sa may BCC campus, eskwela na ang mga kabataan natin dito. At tumatas lang ang mga scrap. Si once and for all namin siya tinluan ni Piron ibligya ma-income generating pa para sa syudad. A very simple lang isang proseso. Once ganun may evaluation na ang COA, mahimo kami sa disposal committee sang i-open na for bidding bla. I-announce siya sa mga news items, publication, and then open na for bidding. Kung sino ang madaog sa bidding naton, ihakbo to niya na ma-dispose natin dayon ang gabukid ng mga unserviceable vehicles ng syudad. Okay. So sa kadamuon kag sa kalawigon sa tiyempo mga 20 years ini matyagan ko sir damo giguro no sa inyo ginimo nga inventory sa pila ka mga locations ini gani liwat sir ang ara subong ang nagabukid nga mga scrap gani. Apat duwa ang damo-damo na gid sa may Old City Engineers sa may BCC campus. Kagang iba ni mga sakyan naman yung mga items sa may government center sa may Old City Hall. Kablo ka Action Art ay nasoryanta di hindi niya ang mga lagko ang makita ta mga bus, nga mga vapor, nga mga pison. Ano nga lagko lang ang mga items lang mga motor. May mga gagmay pagidya mo kati may mga computers pa ni may mga printer pa ni nga duwa ay nakadunot lang gani. Okay. That's why ginagawa naton since na-assign kita subong as committee chairman ng government assets, ginagawa naton nga ma-dispose ni siya kag at least mabalik pa sa syudad. Aha. Why ka mo sir estimated value kung mabaligya ni tanan abi at the new rate o kung ang iya sining estimated value sa sumungad tiempo mga more or less mga pila pa di ang maganar sang city o matipon liwat nga pundo? Actually, hindi kami kahatag estimate namon na Black Shark i-re-evaluate sa COA eh. Meaning pa kami, matap pa kami sa mga scrap lang. Kablok gusto na mo, mas nubo, pagit kami bala sa standard bala. Titiway na gidya mo, ano mo manada. So ay pagit kami, hindi kityo ka-estimate sa bong because i-re-evaluate sa COA. Maning ipaliwat na mo ng ilang old niya record. Okay. Mahal pa sa mga amount. Pero lagko ni siya Action Art. Lagko. May mga bus to nga daan ba? May mga lagko to ang mga vapor. Sin damo gid ang mga items siya. Ang ato niya nakita ko pa to kanino mga speedboat pa to nga nagasampaw to. Oo, ara damo gito katama. Why to ya kayak nga guba no? Ang speedboat Day, siling ko mga kayak lang ang ginsakyan di maninay Wilma sa Boracay. Kasi ko mabakal ko tali. Kung meron pa kilo mo ko eh. Ha? Kung meron pa kilo ko man eh. Pero kita ko to, may atutuon nga speedboat nga ginagamit yung una. Kadaway naging mag-function. Hindi naman na pwede. Guro nga kuhan mo pa, ipakondisyon mo kay dugabok naman to. Oo, mas ako ang gastuhon mo. Kung magasto kita sa pagpa-repair, dubli-dubli ang gastuhon mo compared sa ano mo na lang siya. Why naging siya mo? Alang-alang naging ito. That's why subject na siya for disposal Action Art. So ka-expect kita nga within sining 2022, mahingagaw gini siya, Councilor? Ay, tinguhaan ko na yung mahagaw in less than a month. Kasi ng, 1 to 2 months ang target naman na, timeline naman. Yes. So anyway, hulato namon ina nga process no kay silingko daw nami man at least hindi na to magkaladunot na gid may mapuslan pa kag ti kun kilohon bugati sa magkaladunot na lang nga hindi na gid mapuslan. Correct na sa Action Art. So anyway, aside sina sir sa government asset mo nga kuan subong komitiban ano pagid ang mga aside sa sining pag-process kapag baligya ni sa mga daan nga kagamitan sa city, ano subong ang
ginaasikaso mo da sa imo committee man? Meron kita subong, actually ang tanan lang nga involved sa government assets, like ang pag-purchase sa mga properties, ang pag-establish nila sa mga housing loans, etc. Part na sa aton nga komitiba action art, no? So anything related to the properties of the city, nag-participate kita. Ang ginimo ko actually, tungod isa man lang ang komitiba ang ginatag sa aton, nagatingwa kita nga mag-interact sa pumuluyo naton bula sa social media, kag sa dalom, grassroots, nagalibot kita. Okay. Kaya sabi, dila kita makatipon sa mga ordinansa, mga lahi sa syudad, nga pwede sa bala ma-update sa mga generation. Kasi iba niya mga ordinansa, obsolete na mo. So ginahimo na to, nag-initiative kita, ay hindi mo kita maka-involve sa iban yung mga komitiba, no? Isa man lang gina-assign sa aton. Nagatingwa kita nga mag-gather sa mga information, mga reactions, feedback sa aton yung mga pumuluyo para maka-come up kita sa maayong alay nga introduce naton sa ating pumuluyo. Nagapati kita yung action art nga hindi manginbasihan ang isa ka komitiba, ang gamay nga task nga yatag sa ating kapag serbisyo. So naga-double effort kita, naga-initiative kita sa pag-reach out sa ating pumuluyo, sa pagpangayo sa mga suggestions nila para sa mga maayo kag epektibo nga mga lahi sa syudad nga mahimuan naton ordinansa kag mangin contributor sa pagpadayon niya pag-progress sa pag-asenso sa aton syudad. Yes. Kag siling ko gani, way kamanan ning bag-o kay sa tong during sang at the height of the pandemic, ba ikaw ang isa sa mga tao nga included sa Pulaw Gang mo nga daway bla pa way nga tinawganay? Yes, memorable ito tama. Action art, gapati kita nga resulta gito siya, nagbunga gito siya, no, despite sang kalimited sa ating resources. Kaya rin mo kita dirigi hapon subong, meaning anything yata sa itong trabaho, i-challenge sa kagulingon ta, kag ma-perform kita sa maayo gyapon. Pero subong sir, may mga nagakontak pa sa imo nga mga OFW nga nagapangayo bulig sa imo gyapon? Due tayo nagid lang, nagapangayo isang updates and information kay lately, why nagid man sa protocol na gina-observe except for vax card, nagid man lang as booster. So, pero galing kay sige lang interaction to sa ila, action art, kaya kabulokas ng pandemic, nag-like na sila, nag-follow sa aton page. Kasi sa subong araw sila sa gihapon, so anything information for about sa related to city, nagapangayo sa update sa gihapon. Kag kun itap ka dira guro sang COVID-19 response team, ready ka man niya anytime? Whatever nga i-assign sa aton action art, ready kita. Sama minority o kun dira being part sang makonsider naton sa minority nga block sa council, daway gi makamuya problema kay may mga changes. Kanita last do kapon may mga clarification dito sa mga internal rules ninyo, Blasar? Ay nautod siya. Alas 9:04 na. Ay check ko lang karon update, may nagapamangkot. Di kumusta na itong mga school supplies. Ang process yun ongoing. Pero take note, may 1 month pa man. Kay November 2 ang expected full implementation sa face-to-face classes. Kaya ang commitment sang city nga ma-provide ina nga mga school supplies before ang November. May October pa man no? Lawig pa, isak bulan pa ni kag mga isa ka semana ho. No, antes, masulusubra pa ni butang ta isa ka bulan kag 15 dias. Sir, so rigid na utod ang linya naton? Councilor, so rigid na utod ang linya? Oo, okay. No I was saying kay inasiling ko, kumusta kapon do may mga jutay dito nga mga pagligwat sa internal rules nga may mga clarification kamo nga gin-raise dito, sir? Yes, ako personally, hindi ba ko makahambal on behalf sa mga pod ko. Ako personally, wala ko problema sa amendment gapon. Naging raise ang aton nga proponent, except nga wala na ko nagboto in favor because of Section 12. Ang Section 12 nag-state dito kay before Abe, ano na sa mga minimum of 2 per councilor ang committee chairmanship. Ang ginamit gapon nga at least may chairmanship, may vice chairmanship, may membership, so meaning okay na ang isa. And ang reason naman niya bala action art kay siyempre I don't mind, okay lang sa ako niya. Pero ang future bala, ang inatulog ko bala kung sa future bala, kung it's like giving an impression bala nga kung minority ka, ma-deprive ko gidya sang committee chairmanship. So ako nagapati ko nga tiyang politika tapos na supposed to be ang dapat maging fair ang distribution sang committee. Bakit kung na-observe mo
even sang time ni Mayor Bing si former councilor Gamboa gani nga isa to ka opposition minority may duwag ito siya committee bagay sa dito ang internal rules kiti para fair ang pag-function ang pagtrabaho ang pag-deliver ng serbisyo. So subong do amo naman to ang section ng YK ginupdan ang section 12 kay ang ako lagi na paminsar bala action art nga ang feature basi ini siya bilang presidents bala mag-set siya bilang impression bala nga tungod hindi ka mo diya amo ni political nga situation tigwantahan nyo da kay minority ka mo agabati ko nga despite sang political situation dapat of course mangin fair kita sa paghatag sang tasking kay the more nga nagabiligay ang tanan the more nga naganami ang delivery sang serbisyo mo kasi matutukan gid ang kada komitiba. That's why gin-explain ko lang kay nagwaan man sa balita agapon nga away ito nagupod. Just because of Section 12 action art. Damo lang matay ang ako niya nga punto. Yes, which is for me I do agree because tapos naman election anyway ang inyo sining mga committees why man nga atagan ka chairmanship para pabudlayan mo kung sino man nga administrasyon mo kontra partido ka man o kung tiyempo eleksyon, lain manginupdan mo. At the end of the day, public service ang inistoryahan tadiya, sir mo. Yes, so amo naman na sang point da. Kagati siyempre, do reminder ko man sa kagulingon, kasi uli, bla action art, hindi ba nakapakot mo, why naman kuya, hindi nakapakot na matabo sa feature, for just in case, natagaan sang opportunity sa uli, gusto ko lang namang reminder sa kagulingon ko, ngawan sa panatime, why kita yung nag-agree nga sang amo siya na, because hindi ta gusto nga i-deprive ang future ng mga legislators naton sang komitiba just in case mga minority sila. Anyway, salamat gid sir sa time maginatag karon nga aga. Good morning kagalong gid permi. Salamat Action Art, mabuhay ka. Si Councilor Israel Salanga, tilang taon ta kung pila ni ang mabinta sa Bacolod. CJ, mo hindi ka na mag-intrato, sapatos ka lang anay. Duma ba makuan pa siya, mangumpara pa siya scrap, gapulo pa magod siya kung pila. Nga baklon mo tong bako nga daan to? Hindi na to GM nga dala ni mo. Bugat na to, kag nagakaladunot ng iban. Electric fan? May ato to, galing kiti guba gani. Dira ka lang sa sapatos no? Kaya do, damo ni siya. Galing ang bali mga tag sa kuno free nga sapatos hasta subong do ay man. Ba siya i-like yung kag i-share lang ako na kwan. Nga page siya tagaan ta ka. Do ay matuto araaw. Kami totoo henso ka sa nami ni mga sapatos GM Baligya bro, no? May ginawag na ko diya, way na ko utang si mo Si Anita Syukon morning Riza Balidyong Buhayan, Arlene Kange Radan, si Kayot Patrimonio, Rita Villar Tutayba, si Jengi Silumandin, Bots Liado. Ito, kumusta do sa Canada ng Tuto Bots bila mo? Tuto Bots Liado, may cousin nga nagamonitor regard sa imo kabataan kag sa misis mo. Si motherhood mo regards ng dra no kudo ara siya sa Iloilo bla mo nabilin. Julius Ralios, Jojo de los Santos, Ana Sinuro, ara man ga monitor, Orlando Saburnay, Rochelle Apolincio Susana, thank you man sa pagmonitor. No, ang iban diri ho ingagawon ko lang ni si Dodski sa Papak. Jean Ignacio, silinga may agalan ta sa kay An Domingo sa Maranginato, Castellana. Salamat man sa imo Rodora Syuko kag Carol Montuya, good morning man and thank you for listening. Sige, ang hindi ko malabutan, sorry gida, kay Ray Flores Barioga man ko sa Barangay Estefania, monitor man siya, Dandan Lanada kag Inday Blaza, Dodge Zaraga kag Sean Syuko, John Salcedo, morning man kay Imbong Jocampo. Ari lang kami di Barangay Hall, maaw monitora. Regal sa nila kagalong kamo. Merns Hugan, Imbong Jocampo, Araman, Rosalie Vistar. Good morning and thank you for listening. Action Hotline 2006 Sundamo ID for Best Public Affairs Program for Radio. Las 9:11. This time check is brought to you. This is My Life. This is
is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Day Salazar para sa Action Tips
nga nagapahanod nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiolo. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag palamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri ang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radio Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami nilibre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man ang damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ng Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton
kag ano pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa action na Radyo Bacolod, pasalamat natin sa LTO na ginatag sa amon pag hatag sa medical mission diri sa Puro Kalubihan Dos nga pasalamat natin nga yung patigayon ng mga activity together man sa amon nga CHO kag sa amon nga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa action Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang final stretch sa aton na pagpangalagad karon nga aga boperti ang result no sang nagapadayon balang nga Negros Trade Fair. Unprecedented ang outcome mo sa baligyan na ito mga 350% increase sa sales sa Arima night pa lang sa Glorieta 2 sa Ayala Center sa Makati. Sadtong ginumpisahan pa lang bala sang Arima night pa lang mga gross sales kuno hidlaw guro taga Manila magbakal no sa mga produkto sa Negros Day isa liwat kapag bukas sining Negros Trade Fair bisan pa ang Association of Negros Producers nagambal compared to 2019 kay prior sa sining COVID-19 pandemic kundi isigi man niya anwaliga patigayon to sang trade fair mo. Pero mapati ka mo nga puwerte ang baligyan ay almost 1 million ang ginsaka kung comparison sa kadamuon bala sa mga nagbarakal ti sa pagkaon pala nga daan nga gina-display to do damo gid ang nahidlaw no sa mga produkto sang Negros Occidental lakip na Bacolod City. Okay na lang ninay kay do alang-alang na gido karon na lang si Councilor ang, 'ang, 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 '
Negros Trade Fair, ti ang good news diri nga posible mataasan o kung magataas pagid ini, no? Ginantisipar nila nga 10% increase in sales. Damo o nagkatuto mga Negrosanon, bisan pa man ang mga Negrosanon bakulod nun nga mga public figure na bala kag mga artista kaladtuto. Si Coli Desma nga singer at toto, ang aktor nga si Monsod de Rosario nagkadto man dito. So kuan gid no, mayo gid ang outcome. Kita ko man kay nang post ni Sir Gutierrez so sa kadamo dito sa nagakaladto agod magpangumpra no sang mga produkto from Bacolod and Negros Occidental. Tiyan mo nang the best iya. Kabalo ka damo nidlaw but because of the travel protocol nga tisubong lang amat-amat nga naghalog, ang iban way nagana magkadto di sa aton sa Bacolod and Negros bangod man bala nos kabudlayan sa pag-travel. Mga travel requirements. Pero subong at least nga nagnubo na o kung ginhalugan na, ga-expect kita nga ang outcome sini o kung ang palabuton, damo naman magakari diri sa aton kay outside Boracay ang Bacolod and Negros nagakuan ini, nagapangaduha ini sa mga masami ginakadtuan even sa mga local tourist nga nagakadto. Tio, pila na lang 22 pitsa 22 kita subong 8 kadlaw na lang waay na ang Setyembre, Oktubre naman tapos maskara super maskara nga daan mo tidak mo makaladto na dito kita mo gani ang report nga ang mga hotel di sa Bacolod fully booked na damo gi makadto dito no mang maskara. Ang importante way labot dala ka mo maskara magkadto ka mo di dalagi ka mo kwarta kay mangumpra sila di no sa Bacolod Negros Occidental mga kaakson. Ang iban actually ginahimo nila makadtos maskara pero kung fully book na ang diri sa Bacolod, outside Bacolod sila nga mga cities nga may available nga mga rooms ka tiniran, lapit naman lang. O kung may salakyan ka dira nga makupar ka at least ang travel time silay, mga bago, pwede ka man lang na no amo nang ginahimo sa iban nga nagabisita di. Uy si paring Awin alon sa guide sa Kwanho sa may hinubaan sa Fukuda Matsi. Sila nga monitor kami di pare. Salamat gid ra sa inyo ha. Along gid paring Awin alon sa gay no dira sa may hinubaan area. Kumusta ang hinubaan pare? Ang hinubaan amo ni siyang malapit ti open sea sila damo da mga tuna. Ang migo ko sing una upod ko sing una sa piyak nga station to. Dito siya gakuha supply sumunto damo siya ginakumpra to nga ginadeliver hindi lang ya kay sa Manila may mga ginakuan pa siya gina-export gakumpra siya kag gina pati sili-sili dili lang kita to nga ginanegosyohan gali inakumpra sang China may nagapangumprador de mapati ka pila ka tonelada nga ining sili-sili bla sa may mga talamnan ginakumpra na sumunto. Inasudaan ko no ka-inject. Grabe yan, no? May kon si GM kay sili-sili din siya kauyon. Nasawaan ni iya ba, oh? Yung bulong sapo, sir mo. Doon na GM. Ang bao bulong sapo. Basta, ha? O, sige, ha? Galing ko ay naging kutay. Makaroon na lang ni si Councilor Al Victoro, ha? Party STL ni nanuning STL. Anong latest updates ini? Ibaloon ta na kag sa supplies ang mga school supplies nga natalan na i-purchase ang Bacolod nga before pa November 2 full implementation ng face-to-face classes. Tiyan mo na tinguan sa city nga ma-provide ini sa mga estudyante. Wayan tagaling tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Webes nga presentation sang inyo palatuntunan Action Hotline. With Action Henry Spulgar sa technical side, back up ta karon nga aga. Action JM Baikin, aton IT expert kabulugman si Action Wilma Sugaton. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!